Sa number 3, developers sang Yuhum Housing inapagdayonon ang 25 ka mga buildings nga nasaad sa ilang nga kontrata. Pinagi sa isa kasulat sang Sherman Construction Consolidated Incorporated sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Naging yung ini nga i-amend ang joint venture agreement sa tunga sang duha ka mga partido. Nagapangabay ang private developer sang Yuhum Housing Araw sa Vista Alegre nga hindi na pagdayonon ang una nga agreement nga 25 ka mga buildings kay patindog sa among housing project. Nakasaad sa sulat nga hindi na masarangan sang developer kay mapatuman ang una nga agreement bangod sa energy crisis nga ginapangatubang sa pungsod. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga ilaman ini iluso sa sanggunian panlungsod sa syudad. Agud matun-an ang posibilidad nga ma-amend ang among JVA kasunod sang hingyo sang developer. Nagpakigsapol si Bacolod Lone District Representative Alfredo Aguilardo Benitez sa Department of Human Settlements and Urban Development agud mahatagan sang solusyon ang problema sa among housing project. Suno kay Gasataya, 4 pa lang ang nagatindog nga building sa Yuhum Housing sa karon. 2 pa lang ka building ang may 110 units ang tigayon nga na turnover. Makighinon-anon pa ang alkalde sa Bacolod Housing Authority sining adlaw agud matumod kung tatun-anay ang application sang beneficiaries o kung padayunon pa. Ang ining housing ang kabahin sang ginapatuban nga pambansang pabahay para sa Pilipino program o kon 4PH sa syudad sang Bacolod. So because of this communication na nabato namon sa nagligad nga adlaw, we will ask sang contract management committee nga gin-create sang syudad through an executive order last November na mag-submit sang report sa aton as well as ang assessment man kag evaluation. At the same time, I will request or I will send this communication also to the Sanggunian Panglungsod buwas since this is an amendment sa joint venture agreement, no?